Palangga nga mga tagpalamati, syempre welcome na naman sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Hulyo 16 na kita. Ang aton sa ni panahon nga dapat naton halungan, hindi lang kita, hindi lang ikaw, hindi lang sila, kundi halos kita tanan. Nagabatsyag sang epekto sini gani, halong-halong lang. Kag samtang nagaupdanay kita ya karon nga hapon, relax lang dira. Kung nakapaniyaga na pa-share naman sang inyo, ginsaluhan dira sa inyo latok halanan. Kay ti upod naton for sure ang aton sini mga kabataan, ang mama kag papa nga nagatrabaho Lunes to Biyernes, ti daw ano naman ang atmosphere abi sa sulod sang aton sini panimalay. Masadya o kun gaugtas-ugtas si nanay. Relax. Anyway, karon nga hapon nag-updanay kita sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz. Updanay man kita online via Facebook page ng Action Radio Bacolod. Kag dira sa FB Live, may chat room kita dira para sa inyo mga greetings, sa inyo man mga reactions and suggestions sa karon sa ito man pag-istoryahan sa karon nga hapon tungod Sabado subong nga adlaw. Since Sabado, wala si Tita Wilma sang sulat nga pagabasahon, kundi mag-share kita or magapaambit kita sang pilaman ka mga informasyon. Kung ano man nga pagkaon ang aton ma-share sa inyo sa sini nga hapon, bunga naman sang prutas bitawe na hindi ka daw season sumong sang santol mo na. Isa ina sa istoryahan naton sa sini nga hapon ang prutas nga santol. So hibaluon naton karon ang benepisyo niya sina sa aton ikaayong lawas. Kag syempre, ano naman ang aton sini istoryahan nga topiko sa karon iya nga Sabado. Ano, ikaw malaba pasensya mo or lipot ka lang pasensya? Irritable ikaw or what? Let's say for example, do permi ka lang imo ya akig, do mo ka na bala na? Kag ikaw mismo sa kaugalingon, hindi mo ma-explikar, ina, it's anger. Nga ayhan, ano bala ang mga, ano bala ang nag-trigger sa kaakig sang tao? Kag nga abala, ano mga rason sina, may ara man akong kaisa sa imo ginakaon, o kung problema sa iton siya, kabuhi, hibaluon, tama na bikaron Tita Wilma, inaton topiko bantayan naton kag, paambit man ka mo sang inyo mga reaksyon, suggestion, kung paano ina ma-overcome. Kag, syempre, atin man tag sa ka-horoscope, pag-isa itong tag sa ka-zodiac sign, nga ginabantayan man itong tag sa kahapon, lingaw-lingaw mo lang ng aton, di bala? Samtang ginapatay ninyo dara ang oras para makapamahaw naman ka mo after 3 o'clock in the afternoon. Kung hindi man pangapikapit, ikaw na pamawon, di ba mga kids na sa atin mga kabataan, or kahapon, payday, pwede man si mama or si papa da ka-order online. Wow, paamo ka na bala sana all kumbaga siling nila. No? Pero, talagsaman lang ina. Kay balaan nyo nagakatul ang bagol ni mama or ni papa ninyo subong. Kaya nga, hilapit na ang pagbukas ng klase, siyempre enrollment in your pa-school needs. Gina-foresee na nga daan nila ang ila sinilulukduhon sa pag-umpisa isang face-to-face classes, mga anak. Kaya bakal na sila sa inyo sa school requirement, inyo mga notebooks, di ba la? Kung ano mga requirements sa inyo sa pagbalik eskwela sa eskwelahan na tikin ang lana, bago na mademand naman ang mga anak. Bago daw nga uniform, bago daw nga shoes, bago nga bag. Hindi na malaman ikawan sa mga kabataan. Gita man na, sugid lang sila. Okay, relax lang ka mo dira. Samtang ang atong sinipanahon sa karon nga amo sina actually so naman sa Weather Bureau ang atong sinipag-asa tungod ina sa southwest monsoon o kunining habagat bala kag pila ka bahin sa aton pungsod naga-experience man pareho diri sa aton sa Western Visayas lakip na sa probinsya sang Negros Occidental kag Dagbanwa sang Bacolod na magaluumon may lapta-lapta nga mga pag-ulan kung kaisa gari may anak papagpanaguob sa pila ka bahin amo na siling naton hindi gid naton pagkalipatan ang ginatawag naton extra careful tungod padayon man kita nga nagapakig-away sa pandemic ang COVID-19. Self-protection kinahanglan gid ang mga health protocols padayon ina para sa aton
Himuon ta na ha? Okay. Inyong mga mensahe ara sa mga radio, of course. Ara lang atong text hotline sa inyong mga cellphone. Type nyo lang kag isend sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sulito ni Tita Wilma atong chat room ara man sa mga naka-FB Live. Kadtuan naton ang aton sini mahataga informasyon na hanungod sa prutas nga aton tandugon karon nga hapon. Ang ano, Tita Wilma, ang puno sang santol. Ang santol baw, sa English gali, ang iban familiar na naya. So sa iban nga hindi pa familiar kung ano sa English ang santol, ginatawag ina siya nga cotton fruit. Nga gintawag nga cotton fruit, kay kun imo gani panitan kag bukon ang tunga, ang iya sini mga liso, ara, makita mo daw cotton siya nga bilog na. Ang scientific sang santol, Sanduricum kotjapi. Am I right? Sa mga agriculturists dira, Sanduricum kotjapi. Amo ng scientific name sang santol. Galaway ko dayon. Kag ining puno sang santol kinahanglan niya pagtanom naton mahulat pa ta mga 45 years antes siya makaproduce or makahatag sa aton sang bunga. Bunga nga makabig naton highly nutritious nga klase sang prutas. Te pagkatapos na sang first harvest, ano naman na? Pagkatapos na masigig-sigi na siya pamunga kada tuig, di ba la? Kag dasig siya magtubo. Pero as far as I know, kag nasiplatan man naton sa mga pagtuon, bapaamo ka na bala, nagalabot ni siya sa 30-meter high ang kataason sang puno sang santol. Kung may puno kamo da sang santol, di ba? Magluwas na gila na sa mga ginamarkot na inang sa mga ginamarkot na ti manugbo lang na saya. Basta may ara pag gidang iban nga para magnubo siya may mga pamaagi sina, ba? Kag ang puno ang kahoy sang santol, pwede na naton magamit konti gulang. Kung may edad na ang puno, let's say mga 15 to 20 years na siya, pwede na natin magamit sa pagpahimo sa mga furnitures. Kung dako puno, hindi mo mahakos, kung gulang-gulang na gid, pwede mo na siya mapasarahe na kag mapahimo abila mesa na kung ano nga mapuslan ninyo dira sa inyo panimalay. Ina kung hindi ninyo na kinahanglan ang puno sang santol. Pero ang santol may magapa nga mga mga sanga nagagapa ina siya kag madamo sang dahon, makahatag sa aton magluwas ang prutas, makahatag man sa aton kahandong. Pero ano gani? Ano bala ang mga sustansya nga mahatag niya sa aton kag kun ano ang mga mabulig niya sa aton ikaayong lawas. So, ang benepisyo sang santol Tita We, na may ara kita nakitaan nga mga amo ni siya gali ka mapuslanon para sa aton tropical fruit nga very common in Southeast Asia. Pwede naton siya makaon bilang bunga lang gid as in kung maluto. Pwede naton nga masakot man sa mga linuto, right? Naka-experience siya ka muna. Nami kay kun aslom ang bunga sang imo santol, pwede mo siya himuon, pwede mo siya magamit nga pang aslom sa imo linuto. Kita ko na sa una kay lola magluto siya ining pinaksiw. Iya aslom santol, di ba lan? Amo na siya. Kag siyempre, wise to kung makakaon kita sa santol, kapin pa magsilin sila, ibangkok na, namigid siya, dalagko subok, gamay liso, abaw, preparar ang sausawan na, maka-amaze gidya sa imo, ha? Ang sabor sang prutas sang santol, di ba la? Kay gaagaw-agaw ang katamis, kag ang kaaslom, right? Pila sa mga mahatag na ito nga benepisyo, dira ano, ay kanami. Santol, cotton fruit, for cancer. Since ang santol nagaangkon sa antioxidants, mapuslanon man siya, tungod sa iya siniginaangkon nga, antioxidants nga ni Tita We. Maka-prevent siya sa mga cancer cells sa pag-reproduce sa madasig nga reproduction sini sa aton lawas. Kag tungod man sina
bisan sin uman sa ito na magkaon sa santol, extra protected ikaw sa imo pag-adto sa balatian nga cancer. Na makahatag proteksyon in short, Tita Wilma, right? Yes. Nami pagin, nami sa imong ngipon, sa mga kabataan. Ay. Kaya nga, imagine nyo lang, samtang kagatas ng santol na tungod sa niya kaaslumon, katamison, ano gani, nagadamong laway, ta kay makaproduce sang damo nga laway sa aton mo, di ba? Usual na iya. Kag tungod sinang aton siningipon, mangin healthy siya. Tungod nga, ang mga posible ara sa sulod sang imo sinibaba nga mga bacteria would vary due to the presence of saliva. Isa na ina siya. Maka-reduce pagid siya sang bad cholesterol sa aton lawas. O gina-reduce niya ang bad cholesterol level naton para pahanugutan man para kumbaga ginaaway na para mag-lower ang imo nga cholesterol level, especially imo bad cholesterol, para nga maka-exist man sa maayo kag maka-performance ang maayo mangin active man ang aton sini good cholesterol. Amo ina ang isa sang iyaman nga mabulig sa aton. Ara pagid isa very effective for controlling the body weights. Medyo kon mong bulubug-at-bugat ka, ara, nami ina para sa imo. Kay paagi sa pagkaon mo sang santol, ang kinanglanon sang lawas mo nga fiber, mahatag sang bunga, especially ang liso niya sini. Di ba? Kag makahatag siya sang dugang nga calorie intake sa imo. Nga paagi sina, ang imo lawas, magka-manage sang imo kabug-aton. Amo nang isa sang maayo nga epekto kung magkaon ka santol. May masabat ginada karon. Tita, anong epekto ya kung tunlon mo pati liso karon tala na istoryahan, di ba la? Okay, isa pagid, nami pagid siya sa immune system, di ba la? Kaya nga ang santol may ara siya quercetin mismo, nga ultimately makaboost, makapabasko gidya sang aton sa immune system. Kagkabaluman kita nga kung mapagro sa aton immune system, protektado kita sa mga posible. Pila ka mga balatian nga conquer sa aton sinilawas. Kinanglan may protection mo as always, di ba la? Kag ang santol, pag dito Wilma, maayo ini siya nga batok sa anemia. Batok sa anemia. Kaya kung sino dira, ang mga anemic, kaon kamo santol, kay may 45, gina siya yung iron, may iron content ina siya. Kung nubo ang imo hemoglobin sa lawas, kaon ka santol. Kag sa mga kababaihan bala, nga dysmenorrhea, pila pa ka mga kondisyon, ninyo dira, ang santol makabulig man. Makabulig ang santol para sa inyo, para amat-amat nga ma-regulate man ang inyo siling monthly period, in inyo menstruation. Ay nami, pagid siya gali sa mga naga-experiensya sang Alzheimer. Pero, mas effective ang santol para sa mga Alzheimer's patient naton kung himuon siya nga juice, santol juice. Kay maka-boost sa sang memorya. In short, it will make your brain overall health and its finest. So kanami lang, panitan siya, and then kuha ang liso sa sulod, and then i-blend mo siya, i-blend mo siya kag among ipainom sa iya. Nami, abi na to, ari masiling ang iban, ako yata Wilma, kung magkaon ko sa santol, kung hindi ko matulon ang liso, hindi ko mabatsyagan ang satisfaction mo, right? May mga amusina, di ba la? Kay nami gidya matulon ang liso, pagkaya mo. Pero siling naman nila, di tubulon ka, budlay-budlay gid. Pero wala tagali ka balong, ining santol. Good for constipation and diarrhea. Sa mga, sorry to say this word, sa mga ginatubol, kag sa mga ginalupot. Sorry sa mga nagakaon dira. Kay ang santol, makabuligid, kay may fiber siya. Okay? Kag,
Sa mga may hemorrhoids, ha? Sa mga may hemorrhoids, ang defecation process mo, mangin mahapos, hindi ka na mabudlayan magpupo, na? Kag mangin komportable sa imo, kag hindi maghubag ang imo sini hemorrhoids, na paagi sa pagkaon mo sa santol, na? Kag nga, nami ang iya sinapagtrabaho sa inyo, sa mga may hemorrhoids, nugay na dinay, ha? Kag it can spare you from diabetes, kay ara siya may, ang fiber nga ara sa santol, may glycemic index plus siya, na, nga magamit sang aton lawas para maging healthy ang imo nga sugar level. Na, ti mga komplikasyon nga duluton sa diabetes, iya mapagaran, mapunggan niya. Kag nothing to worry about. Kaya hindi siya tama, gidya katamis para sa inyo, mga diabetic. So, try man ninyo ina. Kag nami pagidgali amo ni subong, damo lamok, damo langaw, mga subay-subay, di bala? Kay ti maulanon nga panahon, nami man siya gali nga insecticide, kag magamit man naton siya as repellent sa mga termites. Ano kayo mga termites? Mga anay. Nan, pwede naton. Paano, Tita Wilma? Silinggan may nag-react nga, tawi, extremely true. Okay, experience niya ina. Ang sanga, no? Ang sanga sang santol, extract mo lang iyan sinaduga. Pwede ina magamit nga repellent para sa mga anay. Kag magaserbi man siya nga insecticide. Pwede lang na siya nga ma-spray naton sa palibot, di ba la? Or let's say kung alagyan sang subay, sprayhan mo na nan kay gaatras sila paamo kay na bala. Mosquito, no? Mosquito repellent na pwede gyud. Okay. Kag nami gid siya para sa mga katulanan sa aton lawas ang santol nga ini kay ti very rich siya, bugana siya sa calcium kag phosphorus na nga kinahanglan gid sa aton mga katulanan para mangin mabakhod ang mga tulan sa aton lawas kag mangin healthy ina. Especially sa aton mga young ones, sa mga senior citizen. Kay as you age, hindi bala, samtang nagaedad, ano gani, nagaamat-amat man huyang ang mga katulanan, especially ang aton mga tuhod. So, kinahanglan pa bakuron ina. So, from time to time, kaon ka sang santol. Ang iya na bala puti sa babaw, no? Kag kung kaya mo mag-usap pa, na sang iya sinipanit kung mapanitan na, good for you. Kag ang santol makes you look younger. Ara, abe, na signs of aging could be not visible. Hindi nakitaon samtang nagaedad ka paagi sa pagkaon mo sang santol. Kay nga highly loaded sang antioxidants kag vitamin C ang santol. Kag ara pagid, it can remove that fungal activity away. Paano naman na iya ang fungi, no? Fungi, or fungus. Ang sangasang santol na pwede ina magamit as natural steroid sa pag-treat sang isa ka kondisyon sang imo sinipanit. Especially kung ikaw may ringworm. Kiskison mo lang kag makuha mo nga duga amo nang ipalhit mo, na? Baka siling ka goodbye sa scratch skin condition mo paagi sa sanga sang puno sang santol. Di ba? Pila lang na. Kag ano pag Tita Wilma, sa mga kababaihan na araho, nasipletan ko na, sa mga kababaihan, makaprotect siya, hatag proteksyon sa female organs ng babae. Kay makaserbi ina siya bilang anti-allergy, kay especially, no, particular sa acid content ng santol, no? Makatreat siya sa mga condition pareho sang leukorrhea kag iban pa nga mga infeksyon sa female organ. Binakon bago ka bala nagbata, kundi hindi malikawan, no? Nga may ara na ang tendency nga ang imo o bigay ni, or let's say ang midwife sa pagbata mo nga masisian ka, magpabukal ka lang sang sangasang santol tree, kay nga makabuligid ina sa madasig nga pag-heal sang imo sinipila. Siling nila bayabas the best. So try nyo man ang santol.
So, dire naton bala nakita nga nahibaluan lagi naton sa santol na nami lang na siya kaunon but we don't know the benefits of this fruit tree para sa aton. So, amazing gidiya ang health benefits nga mahatag sang santol sa aton. Damo na santol subong gani go na, no? Try lang nato ni na. Di ba? Okay kadasig man sang aton oras. 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay Dr. Pinoy Squalin. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang... Hey, sa mga naka-online dira, kamusta lang na maayong maulanon nga hapon action Tita Wilma. Wow, salamat gid Ma'am Ana Sinoro. Salamat kag maayong hapon gid sa imo. Sir Mileli Oligo, yes, salamat gid sa pagpalangga mo sa amon tanan. Ara ko na naka-live si Sir Mileli sa Banis Cafe dira sa may barangay Tangob. Okay, salamat gid sir. Tamiyaw lang please, Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Chinky Dilegdo Noel Amar, and of course kay Sir Alex Montesa. Ma'am Ana, sa FB ko bala action Tita We, share lang wala like, nagbisyo na ambot Okay lang ma'am, as long ara ka makasulod ka sa chat room ta na. Okay, live watching sa Banis Cafe, kapatuyo pamati sa programa mo Ma'am Wilma, as long ara ka da happy weekend and good afternoon Tita We. Ari naman kami diri gihapon sa may Celine Homes. Kami ni Day Thelma na igwi ko, Ma'am Thelma, Nanay Thelma, igwi ko mayong hapon lang dara. No? Kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer Hinida, kag Mercedes Lambert, via radio lang sila tawi pamati. Keep safe and God bless you and your family, Tito We. Yes, Ma'am Verge, thank you man. Thanks for the love and the prayer. Na? Ma'am Rochelle Fulgencio, Susana, mayong hapon. Sa Barangay Lagren Hako na sa Lecarlota sa Pilar Compound. Sa mga sister ko kay Brad Edwin, gapamati sila subong. Okay, salamat gid. Kag Action Wilma, good PM. I am watching padayon lang. Greet kay Rosana Birao sa Bayabasan. Bata, stay safe. God will always be with you. Na halin kay Sir Rufino Era Gabino. Kag nag-send siya sa imo ma'am 3 hearts gid na. Sa Villa Caridad, La Carlota, si Sarah Reyes kag si Dennis Tabiang kaga-monitor na sila. Yes, Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Salamat gid kag ang epekto kung tunlon muli so sang santol.
Tibok ka eh. Hindi, kung hindi ka sarang lawas mo eh, di ba? Hindi ka magpasimpalan. Yes, Armando Cabilas nga naka-online sa sining hapon. Sir, good afternoon. How are you there? Na? Extra careful sa gihapon. Na? Greet ko man mga friends ko mayong hapon kay Chinky Delagdon, Star Mayo, Doc Mayo, kag di na. Ruchel Fulgencio Susana. Inahalin kay Ma'am Ana Sinoro. Marilo Varon, good afternoon. Ma'am Wilma, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel dira sa may Victorias mayong hapon lang. Arlene Anerdes, may himo ka naman imo ya. Arlene Anerdes, mayong hapon. Salamat gid sa imo, ha? Okay. Mayong hapon lang da. Relax lang ka mo, abalikan ta naman ka mo dugay-dugay kay da maubo na stawa. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, yes, kainday Homalumina. Good afternoon. Thank you, kid. Maayong hapon da sa imo. Kumusta na? Dali lang kapasiplatan ni Tita Wilma itong text hotline ha. Para fair blow na. Halin sa online nga pagtamyaw natin pagkantuman sa aton sa ni mga text sa cellphone. Good PM tawe. Monitor lang kami di adlaw-adlaw sa imo programa. Ngayon siya text friend. Girl lang. Salamat, gid. Okay, sa mga girls nga gusto makig-friend sa iya cellphone number 0920 394 4706. Again,
394-4706. Greet ko lang sila Papa kag Mama Rufina kag Hazel dara sa Gilungan. Musta na kamutanan dira? Vmar ni sang La Carlota. Salamat to Vmar 1780. Tita Wilms, good PM. This is Ann Sabran from Barangay Tagok. Permi ko pamati sa inyo programa. Kapin pa gapamati sa sang drama nga ang atsay. Kag puwerte nga ability. God bless. 9139. Ang mga drama na ito halin sa agas na maghapon, pwede nyo na mapamatian online. Ha? Sulod lang kamo sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Tito mayong hapon, nagapamati lang ko di asudan ko laswa kag uga. Ang santol ang gamot kag panit sang santol ginalaga kag imnon para sa sorry lang sa may nagakaunda sa nagasuka kag ginalupot si kurit ni sang Lumbia 2 Ibi Magalona 6353 insakto na siya kay kabati man ako sina. Hello Tita, good afternoon. Please greet kay Baby James and Ate Monica kay Robert Lenz kag Nanay Jerome Dinoy. And Tita, please greet kay Tata Romeo Dinoy. Ari siya sa Manila. Dira, salamat. Gid 1851. Madamo gid nga salamat. Dira man kay Nanay Milit. Hello ko no. Hello, Nanay Milit. Mama Tina, may nang Jan Sipil. From Menmen, Yuri and Zaid, no? 7419. So, enough lang na anay. Kantuan anay naton atong tupiko iya karon nga Sabado. Samtang kamo dira baw nagapapuro-puro man na sa mga nagalingaw-lingaw gapapuro-puro kag ang iba naman dira nagasulusandig kag nagahilay-hilay mabulubugnaw ang dupoy-dupoy sang hangin sa karon iya nga tion. Gani do kanami lang na ipiyong ang mata kag palipas-lipas oras di bala in the Roslyn Buenaventura. Siling ni Inday Roslyn, di na to nadula siya. Good afternoon, Day Wilma. Ay, tuod, pwede sa my cancer. Wala ko kapasugod ni. Okay, karon tandugon ta na. Okay. Sa sining nga hapon, may mga tips si Tita Wilma na hanungod bala sa inang mga permi akig nga mga tao. May mga rason na mo kung nga akig siya permi, di bala? Permi kita mga pilaman ka mga mabulig sa inyo, no? May mga tips kita nga nasiplatan, nga singko ay makabulig ini sa permi lang nagainit ang ulo, nga daw wala katapusan nga. Abi ninyo mga anak, abi lang tawan ninyong inyong mga ginakaon, na? Kung nagainom ka mo kafe, nagainom ka mo alcohol, makahulubog nga ilimnon, paamo ka na buhin-buhinan, na? Aring aton sa ni mga tips para para hindi mangin mainiton ang ulo mo. Buhinan mo ang pag-inom sang caffeine, na may caffeine, kag ang may alcohol na himuon mo na. Isa ina sa mga rason nga kadali sa imo mairitar. Isa ina sa mga rason kung nakadasig mag-init sang imo ulo. Ang sobra nga pag-inom sang caffeine kag alcohol. Suno sa ato nabasahan, sa isa kapag tuon ang mga ilimnon nga ina, nagadulot sang negative fluctuations sa mudo sang isa ka tawo. That's why. Gani makabulig ang pahagan-hagan o kun ang pagbuhin mo sang pag-inom sang caffeine kag alcohol para nga magapabilin nga relax kag positive ang dalagan sang utok mo. Abi, sa mga palainom sang gabi, kag sa palainom sa makaulubong nga ilimnon, paminsaran nyo abi kung tuod na. Inagin base ina sa isa ka research, no? Kag ginpatigayon gid actual. Kag kun ikaw naman kadali mangin irritable, ari pagyan, mag-exercise ka. Pamangkot na to, nag-exercise ka bala. Kaya ang pag-exercise, isa ina ka pamaagi para nga mabuhin-buhinan or mapahagan-hagan ang stress nga nangin rason man or mangin rason para nga mas madasig ang pag-init sang ulo sang isa ka tawo.
Ti kung mabatsyagan mo nga mas nga nagainit ang ulo mo or mas nga nagalala ang kaaki nga mabatsyagan mo, ano Tita Wilma? Lakat-lakat ka, nagwa ka, kag maglakat-lakat, ay, di gani, kung pwede ka da kadalagan, dalagan ka da. O kung let's say, himo ka physical activity, no? Gwa ka, no? Kung may naga-volleyball to sa plaza, intra ka. Kung may naga-basketball, intra ka. Pero mas nami, kung ikaw lang isa, kaya basi sila maukpan sa kainit sang ulo mo, balaw. Nan! Kaya nga makabuligi din na sa pagpaligad mo sang inoras para magkalmang imo pensar kagang imo balatyagon. Di ba la? Isa pa, mag-time out. Mag-break. Hindi ka ni magkadto ikaw sa malinong nga lugar. Na makabuligi din na. Kadto ka sa malinong nga lugar. Ang paghatag mo sang time out sa kaugalingon mo o kung paghatag mo break sa self mo, dako na nga bulig na sa mga inadlaw nga na stress ikaw kag nagainit ang ulo mo. Taga-i-jutay nga oras ang imo kaugalingon. Or taga-i oras silin naton quiet time ang imo sini self para maka-relax ikaw. O kung magpreparar ka man, no? Magpreparar ka or kinanglan preparahan mo gid ina mga bagay-bagay nga maka-iliritar bala kay maka-triggers ang kaakig mo. Okay gid na siya. Kag kinahanglan magpamensar ka man sa mga posible or let's say posible na lang nga solusyon sa mga bagay nga makapainit sang imo ulo. Kung mabatian mo ina or makitaan mo ina, init giday ng imo ulo. Abi pangitay na solusyon para kung makitaan mo ina, kung mabatian mo ina, hindi ka magpangakig na. Magagay ka pangakig, ubuson mo dang imo puwersang, imo energy, kag oras sa pagpangakig. Mas maayo nga magpamensar ka na lang sa pamagi para masolusyon ina mga bagay nga makapainit sang ulo mo. Di ba la? Kung nainit ka, let's say for example, mga nanay, ginaya, sa sulod sang balay, kung nagalinapta, no, kadali, kadasig sa imo manginit. Kay nami, kung matawhay, masiling bala kung nakapaninlo, kag mahipid ang tanan, nagatawhay mandalagan sang ulo, nanay, di balay? Yes. Pero kung kita mo nga nagalinapta, labi ng mga kabataan nga damo toys. Kabalo sila magkuha sang nabutangan sang ilang mga hampanganan, pero hindi sila kabalo maghimo sina balik sa suludlan, kag ibalik sa nahampangan. Ang tendency, manginit ka na lang. Kung nainit ka naman sa lapta nga ginhimo na sa mga kabataan mo sa ilang kwarto, ay di ba ilang na dito sa ilang man to kwarto isira ang portahan para hindi mo na makita. Kag pabugnawa ang ulo mo, right? Yes. Kung ara pagid, kung nagainit man ang ulo mo kay si Mr. or si Mrs. or anak mo, permi lang gabi na kung magpauli, abi, anong himuon mo na? Parang may solusyon. Kahit gusto mo ya, panyapon, dungan, permi, adjust gamay. Kag tulutay mingan sila nga magbugnaw ng ulo mo. Kag iplastar mo ang tanan. Iloy? Okay. Ni gani, anadon pero hindi. Bala ako hindi ko napabor. Nga anadon mong imo kaugalingon. Kay daot permi ka lang kapangakik. Kay daot kapalumba lang niya kaon. Kung may gana lang makaon sa lamisa. Ang iba niya masaya, hindi pa ko magkaon, busog pa ko, o pabayaan lang amuna. Lain gid siya. Nga sa pagkaon, pamahaw, panyaga, paniyapon, ara ang tanan nagapungko. Na, dungan kaon. Kaysa tuod lang, bisan gamay lang ang pagkaon nga sa ibabaw lamisa, hindi ka na magpalibog after sina. Kaya nawaiway ka na paminsaron nga si Kwan, wala pa kakaon. Kinanglan binlan. Pero kung jutay lang ang pagkaon kag ang tanan nagapungko sa ibabaw sang lamesa, ang tanan nagapungko sa tubangan sang lamesa, ay huo, kag magpangamuyo, maigo gidya ang mga pagkaon nga ginapreparar. Di ba la? Kag kanami ina batyagon nanay, no? Kag ara pagid pahanumdom lang gid permi sa self ninyo nga hindi masulbar sang kainit sang aton ulo ang bisan ano nga klase sang problema. Oo, basta problemado ang tao, masingki, di ba la? Malipot pasan siya.
irritable. Pero tandaan ninyo, kung diin man ikaw dira nga parte, kung may problema, hindi ina masolusyonan. Kay daog ikaw sang imo kaakig. Kag isa pagid, hindi ka magsupot sang kaakig, na? Hindi ka magsupot sang kaakig kung may malan mo kung magsupot ka pa kaakig, bisan gamay-gamay lang na. Gamat-amat na dako. Kay kung magburo ka na maglabot bala sa peak sang pasensya mo, halin sa gamay, isa ipatpat sa imo, di ba? Ipatpat sa imong halin sa gamay nga diferensya, sa dakong diferensya, bulkan ka mo. Halin sa pagmurob kag pagbuga, gabaga-baga, di ba lang? Kung maglupok, aho. Pero tandaan lang naton, hindi kita magsupot sang kaakig kung may salagin man ang nahimo kung sino madira sa aton. Bisan gamay lang, tunan mo ang magpatawad. Na? Kay ang pagpatawad, makahatag katawhay, magkapamagan sang aton dughan. Right? Yes, pero kung bugat man kung bugat ang sala, di ba la? Kaya kung pabayaan mong imo kaugalingon nga mapuno na sang kaakig, ano ka na, bitter ka na, di ba? Puno sang kaakig, puno sa mga negative feelings, abaw. Ay, kaunon kagid sang tuman nga kaakig. Bitter ka na sa panulukan sang tanan. So, kinanglan hindi kay dira magpadaog sa kaakig nga imo na batsyagan. Samtang ang pagpatawad, abi mo, sa liwat, ang pagpatawad makahatag ina sa aton sang oportunidad. Oportunidad nga makatuon kita, makatuon kita, kag mapabakod naton ang relasyon naton sa isa ka tawo, let's say sa aton mga coworker, sa aton mga friends, sa aton sini pamilya. Na tandaan nyo na, kung kabalo ka mo magpatawad, nagapabakod ina sang relasyon sang tagsa-tagsa. Di kung kaisa, ari pagyan, no dugang pagina naton nga, i-share sa imo palaakig, ikaw palaakig ka. Gamit ka sang humor, para nga mabuhin-buhinan ang tensyon. Kaya inang paggamit naton sang humor, kung pagpamensan naton sa mga kaladlawan nga mga hitabo, tuod man, nagabulig na nga mapanubo ang tensyon nga aton sininabatsyagan. Pero likawan lang, ang sarcasm ba lang ginatawag? When we say sarcasm, inang may pagka-sarcastic ikaw kung maghambal. Sorry. Sa isa iya ka, let's say, sa isa ka issue, no? Sa isa ka issue nga mas pa nga nagapalala sa isa ka problema o kung hindi pag-intsindihanay. Ma-joke-joke kada karon nga ang katubang mo, may gunat na ka mo nga daan. Karon, nami imo hambal pero ka-sarcastic sang imo tuno, pamatian niya daw ka-insulto, daw pabati-bati, kundi naglala ang sitwasyon. Likawan mo ina, Kag-ari pa ginang isa, no? I-practice mo ang imo nga relaxation skills. No, bawdo ka nami, pamatian ba? Relaxation skills nga ginatawag. Paano na Tita Wilma man, na? Paano mo na himuon? Paano ta na practiceon ang relaxation skills nga ginatawag, Kung kung nagaumpisa na gani ang kaakig or ang kainit sang imo ulo, gamitan mo rin sa imo relaxation skills. Paano? Inang pahigadigad ka, pahigadigad ka or pungko ka. Napas namin gatindog, Tita Wilma mo. Ang inhale, exhale bala, deep breathing exercise. Madalom nga paginhawa. Kaya ang madalo mo nga paginhawa kagamat-amat nga pagbuga, makabulig ina sa imo pa-relax. Maka-relax ina sang imo sinidughan. Hindi gani ang imo man pag-imagine, ang imo pag-imagine sang isa ka relaxing scene, pabalik-balik nga pabalik-balik ba lang nga mga tinaga o kung
pahayag pareho sa masaya, take it easy, hinay-hinay lang, relax lang balawi, amo ginaiya, o pray lang balawi para madula ng kaaking mo, di ba? Ikaw mismo nagabulig sa kaugalingon mo. Kaya nga, kung pasugtan mong imo-emosyon, ado, hindi mautod, mga nanay, mga mama, or let's say mga tita or lola, di ba? O nga tawi ang mga babae lang na tanan mention mo, mayara man mga lalaki nga amo man sina, di ba? Kung kisay skandaloso, patunog-tunog pa bilong nga street makabalo makabati sang napang mayara gina nga mga tao mo na. Mayara man mga tao nga hindi vocal sa ila kaakig, pero amo na siyang hindi maayo. Kay gabalik sa imo sinilawas, right? Na. Pwede mo na hambalan ang imo lawas, okay, hinay-hinay lang. Take it easy. Matapos gina siya. Paamo ka na. Pwede, kung kadwa ka. No? Kung may kwarto ka, kadto sa kwarto mo. Kung pwede ka pamatian nga music, mati ka sang inang mga calming music. Ara sa YouTube, kung may cellphone ka. Na? Kag may ara ka na internet connection or dako-dakong data mo nga pwede ka ka-play no? Sa YouTube. Mga relaxing and calming music, no? Calming music. Makapagkalma sa imo balatyagon. Kay tuod, isandig ka, or let's say ihigda mo, samtang nagapamati ka, di mo mabatyagan, makatulog ka, pagbugtaw mo, kalmado ka, right? Experiensya ko na, nga kung mga kig ko, amo nang ginahimo ko, kung hindi ko ma-pour out ang unod sang balatyagon ko. Kay ti kalain man nga, maghagay ka pangakigin masyado, na? Ay, oo. Pero kung kabalo lang sila kung ano kabudlay, mga nanay, naintindihan ko na iyang mga nanay. Kaya tinanay ka man mo. O kung himo ka man sa mga bagay nga magka-relax sa imo. Let's say, kadto ka to sa kusina. Kadto ka to sa kusina. Ano himuon ko sa kusina man, total tapos naman paniyaga. Minsar, kabla ko na nung himuon mo nga pagkapadula sang kaakig mo, kita mo da kung may ara ka da, may itlog ka da sa may ara ka da harina, da sa may gatas, himo tabalahat cake, may pamahaw, pa ni sila tanan, ha? O kung anong himuon mo nga pala mahawon, samtang nagapamati ka dira, pagkatapos marealisar man na nila, ikaw marealisar mo man, magakalma ikaw, right? Pero kung ang imo kaakig nga daw, hindi nagid madisponihan para sa imo, siguro inaya nga kaakigon, pwede ka na makapangayo sang bulig sa iban. Kung kinahanglanon. Kung akig kaya hindi nga i-pour out mo sa iban bilang marites, nga chismis ina nga kaakig. Kundi para nga ikaw ang ila ma-comfort, di ba la? Ang pag-control sa aton kaugalingon kung kaisa, hindi madali sa aton. Hindi madali sa natungdan nga nagabatsyag sang kaakig, right? Tuod kinaiya. Sa sinanga kahigayunan ang mga tao, mga amo sina nga sitwasyon, pwede naton ina sila maistorya or pwede kita makapangita sang pwede naton istoryahon para nga magmagaan ang aton nabatsyagan. Di ba la? Na-experiensyahan nyo na akon pautwas lang ni, pamatii lang ko, nan. Kung wala ka man reaction, pamatii lang ako kay bodo malupok ang akong dughan nga ma-release ko lang ini. Na-experiensyahan ninyo ina? Na. Okay, pwede man na mahimo friend mo, close friend mo. Let's say kung yung kaakig mo, daw hindi yan nami nga mga sitwasyon, pili ka man sa pautwasan mo para hindi man ikaw machismis, na? Hindi man ikaw maging topiko sang ila istorya dera, na? Nami na iya ang mga tao nga ready to listen, na? Hindi nga ready to listen and spread the news, diya? Mamuna mga marites, mabatian na sa mga marisol, kagsupunan man ni marikon, ati tapos chismis gamo, right? So, mangita ka sang masaligan mo man nga pala utwasan. Muna na pila lang na isa mga hibalo, na mga kabalugid kita, effective way para makontrol ang aton sini-negative nga mga nabatsyagan, especially kung ikaw nagabatsyagid sang tuman nga kaakig. Close mo nanay mo, close mo elder sister mo or younger sister mo, pwede mo na iya mapautwas, mag-comfort pa ikaw. Pero above all, nga makakonquer sang aton anger is through prayer. Kay sa iya mo ipautwas ang tanan,
bisan nagahilibion ka pa, kag bisan sa iya tubangan, nagapangakig ka, he is really a good listener. Kag nga, mag-comfort niya ikaw sa pamaagi nga siya lang ang nakahibalo. And that is Lord, that is God, our Almighty. Ha? Kung wala ka gid pautwasan, nga wala ka sa masaligan, hindi lang nga kun, ha? Number 1 mo gid siya, nga pick, nga palautwasan, sinang imo kaakig, kay siya lang amo makalugpay sa imo balatyagon. Medyo malawig-lawigin ang tupiko ko, pero sa tuod-tuod lang, kami mga tao ba lang nga very impulsive, aggressive, pautwas ang ila kaakig nga wala nila ginapamensar kung bala makasakit sang tuman sa balatyagon sang nagapamati nga ilaman ginahambalan. Hindi naton ina mabasol. Hindi naton sila mabasol kay ti palareho man lang kita nga mga tao, and human as we are, may heart kita nga masakitan. Ha? May heart kita nga masakitan. Pero kinahanglan naman ikaw kung masakitan sa linya naton, hindi tapagbatyagon sang madalom. Ipangamuyuan naton ang mga tao nga nagahimo sang amosina. Dumdumo naton nga may Dios ang kalibutan. Dumdumo naton nga siya ang nakakita, kag siya ang nakahibalo sang tanan. Ha? Nga nagakatabo sa aton kabuhi. May problema lang na siya guro sa iya kaugalingon. Kung hindi sila makabulig, ikaw siguro nga iyagin pautwasan sang iya kaakig, masi pa man lang, ikaw makahatag sina solusyon sa iya. Pray for him, pray for her, and pray for all of us. Salamat, Gid. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma para naman sa iton horoscope, dugay-dugay. Standby lang. Life Extension. Okay, again, malumina mayong hapon ko na miswe na Roslyn Buenaventura. Aring hambal ni Ma'am Roslyn Galeo. Good afternoon, day Wilma ay tuod. Pwede sa may cancer and santol. Wala ko kapasugod sa imo. Oh yes, ma'am. Na? Gina-control niya ang madasig nga production sa mga cancer cells. Try naton ina nayara. Mangusisa ka pa imo, Tita Wilma. Cathy Veer, yes, Tita We. Good afternoon. Salamat, Gid. Ray Flores Barioga. Mayong hapon, Tita We. Sir Ray, thank you, Gid. Good afternoon, Ma'am Wilma. Have a blessed weekend ahead. Keep safe always. May God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Yes, Ma'am. Likewise, Ma'am. And thank you so much for your prayers para sa among tanan, for your love and the flowers and the kisses you sent. Jean Ignacio, hello, Tita Wilma. Pamati ko di subong sa imo sa tabaw sa may paglaom. Jean Ignacio, salamat, Gid. Siling ni... How blessed you are, Ma'am Ana Sinoro. Ako yaksyon, Tita We, wala ko ya kaakigon. Relax, hihihi. Buti ka nami, no? Okay. Hi, Tita We. Mayong hapon lang taw kami live sa akong familia sa imo programa This Is My Life. Diri sa may barangay Singkang Airport, na? Thanks, Tita We. We love you. God bless us all, na? Thanks for the love, na? Ma'am Rian Tinoso, thank you about attachments, Tita We. Whole family, gid ko, no? Thank you, Gid. Okay. Kung may ginabatsyag, pangamuyo, hibi lang. O kung hindi ka makagwanta, wala na ko yung reklamo, kaya hindi man sila doktor, kag may mga nervyo. May mga nervyos, pangamuyo na lang. O. Ma'am Ana, thank you, Gid Ana. Mayong hapon, Tita Wilms, kag sa tanan, always lang kami nagapamati sa imo, Ari lang kami sa tapi, kabangkalan. Thank you, Gid, and God bless. Mama Anita Gayutin, sa mga kabangkalan, nundara mayong hapon man. Salamat, Gid, sa inyo. Correct ka, Gid. Action, Tita We. Salamat, Gid, sa tanan mo nga advice. Mayo na, para sa tanan. Salamat, Gid, an. Miss Diding Alohamiento, mayong hapon, Action, Tita Wilma. Yes, Ma'am Diding, salamat man.
Cecil Bikbik. Oh, Cecil Bikbik. Mayong hapon, Tita Wilma. Monitor ako through FB Live. Tamyaw ko lang sa mayong hapon sa Family Esmilia. Maglantay Family Nuenoy Family kag sa ilan ni Morena Tuquillo. Na? Kag Emilio nga always gid ka pamati sa Action Radio dira sa Lunoy. Insakto na Lunoy or Lunoy. Ha? Binubuhan. Salamat gid. Jari Kasilaw, tamyaw ko lang akong kaugalingon nangatag kada hapon nga pamatigid sa imo programa. Pare sa akon Cafe More Power. Sir Jari, salamat gid. Bugin na upod mo si Tita Wilma sa imo pagpangapi. Salamat gid na. Rosemary Tim, ayong hapon sa tanan nga nagamonitor sa programa ni Tita Wilma. So, inspiring message sa tanan. Damo gid naka-relate kung tama kaka-stress. It's true. We need to relax and it's true prayer to release the stress, Tita Wilma. Ginatamyaw ko ang tanan kung ang tanan nga taga Isabela, naga-monitor sa program mo. Salamat gid Rose ang Isabela. O ba basta akong tanaliwatan ni air karon, ha? Thank you gid. Miss Anna Vic Nasis Valencia. Vic, good afternoon. Thank you. Si Joanne Martin, bilang vlog uploading ako vlog channel tapos Brown out kami sa alis, tamyaw ko lang si Lani kag Lenny Hulagay. Okay, enough lang na anay karon naman. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan. Evelyn Sinaon, good PM, Tita Wilma. Watching live lang, danay. Brown out kami sa alihis. Tamyaw ko lang sila ni Kaglani. Hulag ay. Salamat gid sa inyo mayong hapon. Mayong hapon, action, Tita Wilma. Tamyaw ko mga upod ko nga gwapo ba? Ang mga gwapo dira sa Tatay's Grill and Resto Bar sa may Barangay 1, Himamaylan City. Kag sa akon bata nga si Toto Ethan, kay Ryle Antiquera sa nga Hacienda Grande, Barangay Robles, La Castillana. Ay, salamat. Mayong hapon dira sa inyo, kag madamo gid nga salamat. Mayong hapon, Tita We, please greet sa bana ko si Dexter, nga magpaayo na siya. Ronnie Garzon sa Barangay Biaw, Binalbagan, salamat gid. God bless you. Yes, 5206, madamo gid nga salamat. Yes, ano siya, tawe. Mangkot lang ko. Arigin sulit siya naman. Kahapon, ipamangkot mo naman ni 7255. Gapamangkot siya kung tuod. Nga tanan nga senior citizen, hindi pagtagaan sa allowance ka may pension nga 1299. Tani iya, wato. Doon wala pa man na clarification, ma'am or sir. Kung may ara, mabatian ninyo ina iya diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Amado Leduwa Jr., thank you so much. Mayong hapon lang da sa imo. May-ari ko di bala gusto ko na ipabati man sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Ang message ni Inday, Rosemary Tim, na nahinungod sa atong tupiko karon nga hapon. Nga siling niya, mayong hapon sa tanan nga naga-monitor sa programa ni Tita Wilma. So, inspiring message sa tanan. Damo gid ka relate. Kung tama ka stress, it's true, we need to relax. And it's true, prayer. Need to release the stress. Tita Wilma, ginatamyaw ya lang, ana. Tanan man nga taga Isabela, nga naga-monitor sa program, This is My Life. Okay, Rose and Isabela, God bless us all. Kung nahambal niya, thank you, God. And speaking sa mga Isabelinhon, mayong hapon sa inyo tanan dire, kag madamo gid nga salamat, na. Salamat gid sa inyo. Especially dira kay Mami Diana Consolacion. How are you, Mami Diane? Miss you. Ay na ta nakakita ay, no? Kamusta lang? Halong lang. Basta maayo lang ang lawas. Kay Mami Pilar Pagyan, Nanay Dayin, kamusta man? Mayong hapon lang da. Ang makulit mo, ara pa da. Kasi abala na para kabalos, magtabisan pa, no? Okay. Basiling ni Sir Milili Uligo. Love you all. Thank you, good Sir Milili. Tawe. Greet ko lang da sa kumari ko kay Wilma Tayhupon. Happy birthday! Wow! Wilma Tayhupon, happy birthday from Ma'am Marilu Varon. Salamat, gid. Maho. Osto na Tita Wilma. Ma-horoscope tanay, na? Okay. Ma-horoscope ta, but before that, sa mga celebrators natin for today, happy birthday sa inyo. Wish lang gid natin sa inyo is good health, more blessings para gid sa inyo. And ano pa gid? Enjoy lang kung may celebration, bisan gamay lang, di ba? Okay, katuay na ito ng mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw Sabado, Mayo 16, tuig 2022. Kamustang sweldo gahapon, hindi Mayo? Kayo ubos naman kuno mo. Okay, Cancer. Ang mga Cancer na tawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, isa sa mga friend mo nga may posisyon ang may ginatago nga likom nahanungod sa imo kabuhi. Gani, Cancer, kung ikaw nagahampang-hampang sang kalayo, utda na ina, tapusan na ina. Tungod hindi na ina mangin sikreto sa tenan. Kay wala sang baho nga hindi manimaho. Bisan ano pa ang pilit mo sa pagtago. Kay may nakahibalo. Maswerte mo nga mga numero 2, 14, 35 kag 37. Purple is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, kung mahimo, dubliha
ang imo pagpangita. Wow, hindi. So no, sa imo horoscope na, dublihon mong papangita sang ano, pero kinanglan batyagon mo. Batyagon mo man, ang imo ginapangita. Kay bisan anong pangakig mo dira, kung anong pagpangakig mo nga do, hindi ka man seryoso, hindi mo gin makita ng bagay. Na, kay nga, ay, puno ikaw sang kaakit. 7-9-24 kag 38 mga masuwerte nga numero. Magenta is your lucky color. Virgo, pamati ko na nung imo horoscope for today. Ang mga Virgo niyan, ang mga natawa Agosto 23, Tubtob City, Yambre 23. Virgo, ang isa ka simple nga lahog, isa lang na kasimple nga joke sa imo. Pero para yan sa imo, tuod. Kag tungod sa sina nga pagpati, amo inang halinan sang hindi pag-intsindihan ay dira ninyo. Kag magaresulta sa kagamot. Abi Virgo, pulupin sa raman na ay. Maswati mga numero 8, 9, 39 kag 40. Beige is your lucky color. Yes, Libra. Mga Libra naman si Tiyembre 24 tubtub Oktobre 23. Aha. Libra, di ba la? May mga responsibilidad nga ginhatag sa imo. Mabudlayan ka, pero kung magpakabakod ka, inaktinan, malampuasan mo. May lang na sikreto, Libra mo, magpakabakod ka, no matter what. 2-2-30 kag 33 sa mga masuwati nga numero. Red is your lucky color. Yes, ang mga Scorpio naman. Ang mga Scorpio nito, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, tandaan nyo lang, wala sang imposible sa honest nga balatyagon. Kag matudtuod nga balatyagon. Kay nga, natalana gid iya nga magahimo ikaw sang pamaagi para mahayag ang mga manugpakuno-kuno nga klase sa mga tao. Sure, mga fake nga klase sa mga tao. Ano, Scorpio, no? 4-29, 42 kag 43, mga masuwati nga numero. Aqua Blue is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ano naman ang inyo i-horoscope, mga Sagittarian? Yes, Sagittarian, kung mahimo, hindi ka or hindi ka mo magpadali-dali sa paghatag sang inyo sini opinion. Kay basi ba lang magsala ka, kag makasakit ka pa sa balatyagon sang iban. Maswerte nga mga numero, Justice 21, 28 kag 37. Yes, Sky Blue is your lucky color. Una pa lang ina nga bahin asang aton mga zodiac sign para man sa aton tagsa ka horoscope para iya karon nga adlaw. Marites Tinia, Tita We, please greet Mr. Ko Gamay, Mr. Ko Gamay, gapamatigid kami di. Mr. Ko Gamay, Gamay mayong hapon. Halin sa imo iya nga asawa. Redine or Redin, sakto na, Redine or Redin, Lazibel, good afternoon sa family Villeza, sang San Jose, Valing, Himamaylan City. Thanks gid sa pagbasa, Tita Wilma. Yes, thank you and welcome gid. Inday Ginny Sulgon, dira sa may Valladolid, mayong hapon lang da. Mayo mandang tiyempo. Yes, araman si Ma'am Jinky Delegdon. Good afternoon. Thank you so much, Ma'am. Siling ni Ma'am Jinky, mayong hapon, Tito Wilma, kag kay Mr. Arthur Jeff Villazor. Kay Star, kag Doc Mart Mayo, Noel Amar Alma Olegon, MJ Season, Christine Manalo, kag Nanay Bukay, Caliejas. Ara pagkid, Angelica Lapi and all my family. Sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat kid from Arizona, USA. Thank you so much for the love and the prayer. Ara man nagawapod si Ma'am Felicula Calzado Sosa. Felicula. Amo na mag-pronounce ang imo account name. Felicula Calzado Sosa. Ma'am, thank you gid sa ginsen mga 75 stars Action Radio. Mayong hapon kuno permigig kami pamati sa programa mo tamyaw naman.
ang gapamati sa amon balay. Why man gin mention kung sino din ang gapamati. Ay gaulan na sa La Carlota, tudo ang ulan hambal ni Ma'am Ana Sinoro, na? Miss ko na imutingob, I'm watching from Saudi Arabia. Salamat Ernesto de la Rosa. Thank you so much, sir. Ara kung mga off-duty mo, kung ara ka mo sa inyo barracks or sa inyo mandera tiniran, kung off ninyo, ara lang, i-search lang ninyo ang aton sa ni programa sa aton sa Facebook page ang Action Radio Bacolod. Well, anyway, thank you so much, sir. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng mga ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Kalini Marites Tinia, Silinya. Ito ang hambala ni Kainang. Ada ni ka. At Tita We, gusto ko tani mawatian ano nga benepisyo kung mag-inom ka miracle fruit na natungod naman sa miracle fruit. Salamat ni Tita We. May tanom ka na. Ako may tanom ko to. Next time, or let's say, sa mga palabuton ng mga inadlaw, mo naman ng estudyante ang miracle fruit nga ina. Na? Mama Rites Tinia, thank you git sa paghatag sang tips sa aton man karon nga hapon. Pa mo na siya may mga suggestion ka mga gusto mabalaan kay tan-aw ni Tita Wilma kung may mapaambit kita sina sa inyo na. Tita, oy kag sa amon balay radyo nga amon ginapamatian. Panulok mo lang na da ma'am na kay may nakapamulbo si Tita Wilma kag nakapang lipstick. Great ko lang mga friends ko sa Arizona, USA. Okay, kay Ma'am Chinky dialag doon kuno kay Star Mayo kay Doc Mike Mayo kag siyempre kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana halina kay Ma'am Ana Sinoro. Kay Sister Nia Sara Reyes sa Villa Caridad sa La Carlota kag diramon sa mabarangay sa may barangay La Granja La Carlota sa Pilar Compound. Kay brother niya Edwin halunggid ka mo. Inday Ronnie Trava, good afternoon. Diramon kay Tatay Tada Rihida, salamat kid. Yes, manang Perla, kay manang May, diramon sa Lynn Store, kay sa Beth Store, sa may Phase 1 sa my country homes. Salamat kid. Tatay Avelino Tiglay, kay Inday Sandra, mayong hapon lang. Pero relax. At tapuso na ni Tita We. Ang mga nabili na ito din ng mga zodiac sign. Diin na kita ito. Ayun, ara na kita sa Capricorn, right? Na, zodiac sign nga Capricorn, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Okay. Capricorn, bisan sino sa aton, may kinamatarong sa pagbag-o sang aton paminsaron, kag may matarong man kita sa pagbuhi sang mga tinaga. Ha? Pero kinahanglan halong lang kung ano mga tinaga nga nagakawas sa aton baba nga hindi ka makasakit sa imo isig ka pareho. 12, 13, 40, kag 45 mga maswati nga numero. Na yung green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtob Pebrero 18. Yes, Aquarian. Arina. Aquarian, sunod sa imo horoscope, kung pwede makigbagay man ikaw, no? Pakigbagayan mo sang husto ang imo mga ugangan. Kung may ugangan na ikaw, kung may pangabuhi na ikaw. Mga single siya nga mga Aquarius, hindi ka mo din included, na? Sa mga may pangabuhi na, kinanglan makigbagay ka mo sa inyo mga ugangan, kag siyempre sa inyo man maginikanan, kay wala sang makatupo nga kalipay nga mahatag sa inyo ang tanan, kundi bugos nga suporta nila para sa inyo. 4, 9, 39, kag 43 ay mga masuwerte nga numero. Green is your lucky color. Mga Pisces, yes Pisces, Pebrero 19, tubtob, Pebrero 20. Sakto na. Ano man Tita Wilma. Pebrero 19, tubtob, Marso 20, Pisces. Kung may obra ka man o kung wala, na may obra ka o kung wala, mangita ka gid paagi para madugang-dugangan ang imo sinikaalam or ihibalo para makaangkon ikaw sang palangitan-an. 27, 29, 30, kag 40 mga masuwati nga numero. Blue is your lucky color. Sorry, kid. Sign luhay na ito ng zodiac sign ni Aries.
Ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, kung ano man ang pangako mo sang nakaligad, matuman mo na ina. Na? Kag isa pa, hindi mo pagdudahan ang imo kaugalingon nga ikasarang para mangin successful ikaw. Aries, maswerte nga mga numero 11, 12, 33 kag 40. Red is your lucky color. Daligid lang, Imponto Stress Action Radio Philippine Standard Time ay tunay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pilin pa kita nga zodiac sign. So, kantuan na ito ang zodiac sign ni Taurus. No? Tapuson ta ini. Ang mga Taurus na tao, Abril 20, tubto Mayo 20. Ang kagamubulas ang pensar mo, no? Kag ang imo man kakulit, magamit mo na. No? Magamit mo ina para sa masunod pagid nga imo mga ginaplano. Oh. Tadlo nga anang imo paminsaron. Paamo ka na. Kag galikawan mo man ining mag sobra-sobra kabla sa imo isig ka pareho. Kay kalain man na nga do, mangdaog-daog ka na lang. Hinay-hinay lang Taurus. 14, 18, 38 kag 41. Your lucky color is orange. Kag katapusan neto ng zodiac sign, Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, mga Gemini, hindi pag-uyangi ang imo or ang inyo oras. Ihatag ang tagsa iya kaginutlo sa mapuslano nimo nga ulubrahon para hindi ina magresulta sang kabudlay sa imo pagpangabuhi o kung magresulta nga pamigado ikaw. Maswerte nga mga numero 5, 11, 34 kag 44. Dark blue is your lucky color. Kaya batian nyo inyo tag sa zodiac sign para naman sa ito yung tag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw. Sabado, of course, weekend. Julio Justice Ace 2 Igdus 2022. Inday Sharon Padilla, mayong hapon. Dere sa Silay City. Naman si Miss Margie Haniva. Hello, Marge. Kamusta lang? Mayong hapon. Ginapahibalo gali anay naton ang mga kakilala kaparyantihan na Roberto Cerveza. Nga siya ang nagtaliwan kag siya ang nahaya sa karon sa Ilapuluyan dira sa may Ubos, San Enrique. Siyang igalubong Hulyo 23 pagkatapos ang alauna sang hapon nga misa sa New Aglipayon Church dira sa Banwas ng San Enrique kag ilubong siya sa San Enrique Public Cemetery. Ang nagapaksyon ang iya sini asawa si Nanay Letty Cerveza. Kagluyang man kita magpalabot sa pamilya ni Tatay Jassy Hirong tsakto na in the March na asang aton sini pagpakigunong sa mga nalisdan niya nga pamilya. Wala na si Tita Wilma sing panahon. Kita magapaalam na kag ang ato sini Bible verse of the day nga bilin sa inyo halin sa Hebrew chapter 12 verse 14. Make every effort to live in peace with everyone and to the holy. Without holiness, no one will see the Lord. I can't say goodbye.
happy weekend. Salamat kid sa inyo. Stand by sa matong mga drama, mensahe sing pag Happy family din, happy Sunday para buwas. Halunes na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio.